number 4, reklamo batok sa nagalunang nga alagyan nga gina-construct pakadto sa Barangay Handumanan sa Bacolod ang ginaksyonan sang contractor. May report si Romeo Sobaldo. Domingo nga adlaw matapos ang malawig nga bunok sang ulan, amo sining sitwasyon sa gina-construct nga dalan pa Barangay Handumanan sa Bacolod City. Nagadanaw kag nagalunang, nagapilahay ang mga motorista kay man one way lang ang dalan. Ang ini nga nagamotor naguot sa lunang kay nangalihid sa higad sang dalan para hindi maguot. Next week, magabukas na ang klase. Ganigin padangat sa programa nga isugid kay Mayor ang ini nga problema. Sa kagabi, live sa programa, nagatubang sa kay Mayor ang City Engineer's Office ang tag-iya sang MKO nga contractor nga si Michael Ku. Bulan sa Abril, ginsugura ng pagsimento sang delikada na nga ginareklamo nga dalan. 1.3 kilometers ang kalabaon sini. Suro sa OIC sang City Engineer's Office nga si Engineer Loben Ceballos, may mga adlaw nga hindi makatrabaho ang contractor bangod sa maulanon nga panahon. So mean to say that explains nga akong makita nila nga away kay siyempre kung gaulan mayor wala ka gid obrahon. Dason number 2 because of wala tagin sira kay because major route na da siya. Nang we are nga section by section ng obra. Kay ginapaagi ta sila. Suno kay ko, Martes kag Miyerkules gin pangkakas ang lunang bisan hindi na parte sang ginakaayo nga dalan para matagaan sang alibyo ang mga motorista. Ang what you call this, ang ilang access road lang for the meantime. Actually, hindi naman ang shoulders ang namon because the drainage but mayor. So, but sa nakita ko kagapon, after knowing may problema, again, ariglar man naman gapon and then today. So, but I will just, tulungan yung shoulder naman. For the meantime, para malapad lang ang dalan sa kilid. So, amo na siya yung expense for that. Sunod sa kay Mayor Albi Benitez, nahangpan niya ang sitwasyon sa mga motorista pero hindi niya gusto nga ipadali-dalion ang trabaho sa contractor ilabi na nga kung nagaulan para hindi mabutang sa kompromiso ang kalidad sang sininga dalan. Mas madamol pagid inigani kuno sang sa Bacolod Negros Occidental Economic Highway. Pero kung gaulan, hindi ka gadya ka simento. Pwede siya kung hindi lang ito makalabi nga ulan. Talit lang pwede na siya. Pero kung may ulan, ma-compromise kitang quality sa aton nga dalan. Hindi man natin gusto kay kung maguba ganina, mambal sa atin lang tawabla. Pag ulan naging himo, guba na yun. Magluwa sa dalan, may drainage system pa ini, kag may sidewalk, kag may solar lamps, kag solar studs. Nagpasalig ang contractor nga tingwaan nila nga mahuman ang dalan sa bulan sang Enero o Pebrero sa 2025.